kalibutan labi na nga subong ti may ara kita sang ginapanilagan ho kay ginabantayan nga tropical storm nga si Inday, no? Ti dapat magalerto bagod ang report sa nga State Weather Bureau nga nakuha na ton na kaina mga kakson ang subong nga Biyernes mas nagdugang pa ang kabaskugon kagalauman nga magapatupa sa nga lapta-lapta nga pagulan sa pila ka bahin sa Luzon kag diri sa aton sa Visayas. Aber, labing ulihing monitoring ka observation sa ato sa nga PDMPD. With Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi. Please come in. Mayong gabi, Action Mar. Sa aton mga listeners, mayong gabi. Are, lakat sa aton chimpo, sini nga gabi, no? Biyernes kita karon September 9, 2022. Severe tropical storm ang classification ni Bagyong Inday ikasyam, no? Nga tropical disturbance nagsulod sa aton para sini nga tuig 2022. MOIFA o kon MUIFA ang iyang international name. May kalayuan ni siya 730 kilometros sa nasidlangan sang Apari, Cagayan, no? 19.2 degrees north latitude, 128.5 degrees is longitude. Kag may kabaskugon ini siya nga 100 km per ora nagamadlos ini siya masubra sa 125 km per ora. Ang direksyon niya padulong namin na nakatungdan sa sulod sang 20 km per ora. Maulanon ang aton chimpo diri upod sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Northern Samar kag Quezon. Labot kita sang ginatawag ta nga extended elongation o contraft ni severe tropical storm Inday. Ti idulot yan ang magalumon ng kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Kagina pa ni sa hapon, no? Nga inulan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, medyo maayad-ayad pang ilang at simpo may pag-uum-guum lang ang kahawaan as nga magalumon ang ila kalangitan. May narigwin man ini nga pagulan o kon pagpanag-uob nga tuga ini sang localized thunderstorms. Ang aton western seaboard sa Kabisayan nalakip kita diri sa kabugusan sang Mindanao na paidalong kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Magahalin na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan o kon south to southwest, while diri sa aton magahalin lamang sa southwest o kon na bagatnan nakatungdan. Na ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. 0.6 sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Si Inday ni severe tropical storm nagkusog ini siya, padayon ni siya nagagiho sa direksyon northwestward. Ano ang epekto ya sa mga land areas? May madamol nga pagbunok sang pag-ulan, way labot sang ulan nga tugas ang iya trough. Wala pa tsansa nga mabatak si ang tropical cyclone wind signal, no? Way tsansa harap sa baybayon kag layo sa landmass naton. Ang latest forecast scenario Inday nagapakita nga ang amo na, no? Daw way tsansa nga ibatakon ang signal number 1. Dason ini si Inday makalabot ni siya sa next typhoon category 4 na. Sa masunod nga 24 oras. Okay. Kag ini siya ang iya pagkabaskog matabo ini hasta sa Domingo o kon sa temprano pa nga tiyempo sang adlaw sang Lunes. Kag si Inday panglubay-bay ini sa hapon northwestward sa Philippine Sea, no? Kag ang iyang makadulot ni sa mabugnaw nga katubigan diri east of Taiwan. Kag mag-slow down siya dira nayon sa baybayon nga may resulta ini siya nga magahuyang, no? Sumugod sa adlaw sang Lunes, no? So, way kita wind signal sa gihapon daw layo nga batakon sa pag-asa ng signal number 1. Sige, Action Gun, salamat, Gid. Okay, welcome. Action firing line. Ari kita sa severe tropical storm nga si Inday, puruti panilagan tani sa kay sa sulod sa nga 24 oras
Basi kung basko pagin siya kag mabutang na siya sa Category 4 nga mo nang ginatawag nga typhoon. Action firing line. Sige lang, kay nadari sa Bacolod City, nag-eksperyensya kita sang pagatupa sang ulan puti kasarangan man lang, mayo man taong nga ulan, kay makabulig-bulig to bunyag sa mga pananom, sa mga aksyon talabi na sa atos sa mga mangongoma. Action firing line. Firing line. Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya, yari kita sa nasiling na sa biyernes nga edisyon sa Action Farming Line, September 9, 2022. Of din ninyo kami sa pagdayday kag paghimay-himay sa mga balita, isyo kay information dari lamang sa Action Radio Bacolod, tubtob sa takda ng alas 9. Action firing line. Antes pa naman ang atos sa mga balita nasyonal kag balita lokal, diri kita magauna sa balita internasyonal, kaya mantiwain na sang pinakadako nga balita pangkalibutanon, no? Ang balita subong kon magabukad ka sa social media, sa mga news websites, amo ning pagtaliwan sang isa sang pinakabantog nga personalidad sa kalibutan, ining ngalan nga Queen Elizabeth II. Action firing line. Istoryata nay mga harinon, no? Kaharian, ang ato sa nga istoryahan. Si Queen Elizabeth II, ginakabig bilang pinakamalawig nga reyna, no? Dito sa may pungsod Britanya. Monarch, kung sa aton tiyabaring reyna. Ginakabing nation's figurehead sa sulod sang 7 kadekada mo. Tiyabang siling kita 7 kadekada. Ang isa kadekada is pulo ka tuig, no? Ti 7 kadekada, baos 10 ka tuigid. Action firing line. Ang balita nga masubo-subo ba na bagod nagtaliwan siya sa edad nga 96 anyos. Ti kadako kakalawig dali nga bonus siya magsiling kita 96 anyos ang edad sang isa ka tinuga, no? Ti ginasiling nga diri sa aton ang lifespan sa mga Filipino ara lang sa 70, pero depende na iya siguro sa pag-amuma kag sa pagsagod nimo sang imo sa nga lawas. Mayara gani nagligad taga sunod sang kabankaran, di ba? Nga nagtaliwan sa pila edad niya, mga 130 di ko magsala. Action firing line. O depende na mga kaksyon, pero ining si Queen Elizabeth II nagtaliwan sa edad nga 96 anyos. Ti siyempre katigulangon kag malatian ang yasaring again kamatyan kay tawhay man lang ang pagtaliwan niya, why sa antos pa sa malawig nga tinion, no? So no, hindi na siya makahulag bla, hindi niya makabadala ng lawas niya kung maghulag siya. Ti amo nang isa naging kamatyan, tinagtaliwan. Ginatuwag man si Queen Elizabeth II nga si Isabel II. Isabel Alexandra Maria nangin reyna sang nagaisahanon nga kaharian humalin Pebrero 6, 1952 hasta nga siya ang nagtaliwan kahapon Setyembre 8. Action firing line. Ginakilala bilang pinuno sang estado sang Canada kahapon sang hapon isa nagtaliwan maka-aksyon dito sa may Balmoral Castle sa Scotland. Tiang bata ni Queen Elizabeth nga si Charles, no? Automatic nga amo ni sa ang mangin hari bangod sa pagtaliwan sang reyna. Kamagulangan nga bata ni Elizabeth, no? Ining si Prince Charles. Ti automatic amo ni sa ang bag-ong hari. Kag ang tawag sini sa iya subong si King Charles III. Action firing line. Grabe ang pagtaliwan niya ni kay manti damo sa mga lideres sang kalibutan gidya. Ang nagkasubo. Yang asawa ni Queen Elizabeth maka-aksyon nga si Prince Philip nagtaliwan naman to nagligad nga Abril, nagligad nga tuwig 2021.
man si Elizabeth, sa edad pa lang 50 kung 25 anyos pa lang edad ni Elizabeth, nagreyna na siya sang 1952. Reyna na siya. Kag siya ni ang namuno sa mga pungsod, namuno sa pungsod kag sa ginatuwag Commonwealth, lakip na ang Canada sa sulod sang 7 gid ka dekada. Action firing line. Kung dire sa Pilipinas, hindi balikawan, no? Tamo sa mga tao, subong ang reaksyon nila pagkabati nila sa ning balita niyo, ay ba naghambal Naghambal gasiling iban nga, ano man yung labot namon naman, kay Queen Elizabeth na yaman. Di man na namon siya kilala. Action firing line. Tamo ni amo ning reaksyon diri sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa iban nga pungsod guro, no? Labi na sa mga ulihing tubo naton bala subong. Kalabanan tamaran na sila maghala kasapak sa mga istorya angot sa mga tawo kon personalidad nga bantog ginatahod kag gamhanan. Action firing line. Dere sa Pilipinas, ang kalabanan nga mga tawo dere sa bongya. Ang ginapaminsar, simple man lang mo, kung paano sila kaon 3 beses sa isa kadlaw, kag kung paano sila makakwarta. Action firing line. Pero hindi pwedeng baliwlaon tayo ng balita ni kay hindi niya basta-basta nga mga tinuga ni mo. Ang kalabanan nga mga lideres sa naglain-lain nga mga pungsod sa Rasalintra, nagpagig-unong, nagakasubo, kag nagakanugon, no? Pati deres Pilipinas gari, si Presidente Bongbong Marcos may reaksyon man, no? Na nugunan man sa pagtaliwan. Kaya ka 96 anyos ng edad, no? Na patay laban-laban sa Katiulangon. Pero ano ba lang kinaiya ni Queen Elizabeth II? Lipot ba lang niya, nagreyna sa sunod sang 70 ka tuig. Kag 214 ka adlaw, munang pinaka-exact gini nga kaluwigon sang pagpangalaga niya bilang reyna. Kahapon September 8 amo to 70 ka tuig kag 214 ka adlaw niya. Antes siya mapatay, reyna ini siya nga daan sang 14 ka mga nasakupan nga Commonwealth. Lakip diri nga nagaisahanon nga kaharian kung sa aton diri sa drama kag sa mga pelikula talang mabatian ang mga tinaga nga mahal na reyna. Di ba? Sa aton may drama na di, no? At tawag mahal nga reyna. Reyna Advincula. No? Amo na yan mga drama naton di, no? Action firing line. Ito sila, ito tutuon gito yung reyna ya. Sa kalibutan, damo sang ginatuwag nga royal families. No? Isa ang mag-royal family, isa ina ka-immediate family, pamilya sa mga hari, pamilya sa mga reyna, kings, queens, emirs, sultans, sultanas, raja, rani. May mga termino man nga imperial family, pamilya sa mga emperor, empress. May term man nga papal family, no? Pamilya sang mga pope. May araman baronial family, local family, dabo lang, no? Princely family. Pero ang isa sang pinakabantog kag permi ginahambalan, tiya mo ni ang royal family. Action firing line. As of 2021, damo sa mga European countries nga ang nominal head of state paagi sa long tradition amo ang king o kon queen. Pero may 14 gali ka mga royal families kalibutan ho. Ang iban wa gid mabatian, magluwas lamang sa sining British, no? Sining royal family sa nga iyan ni Queen Elizabeth II mga kaksyon. Wa isang question nga isa sa pinakasikat nga royal families in the world, no? Ining iyan ni Queen Elizabeth II mag-aksyon. Halin kay Queen Elizabeth II, papanaog sa isa mga kaupuhan. Ang kada miyembro sa isa ni pamilya, nagakuha niya sang atensyon sang kalibutan mo. Once nga mamansyunar kag mabalita ang ila sa ngalan, bangod
sang ila sa di pagpinasahi o kunyundik nga mga pamagi. Action firing line. Ginadayaw to sila sa mga tao sila to ya. Daw sila ya permi ang ginahambalan to. Sila ang nagauyat sang considerable amount of international status. May mga iban nga royal families sa kalibutan who might not have the same influence on the world pero highly respected, respetado sa mga tao, kag ginadayaw man sa mga tao sa ila sa nga nasyon. Action firing line. Sa Netherlands, may aradag na tawag nga Dutch royal family, si King William Alexander, presidente sang Council of State. May dako man siya nga papel sa paghimo sa importante nga mga desisyones na para sa welfare sang ila sa nga pungsod. Action firing line. Sa Swedish, may harapan royal family. May ginakilala to nga si Princess Victoria Ingrid Alice Disri. Sa Belgium, may harapan. Sa Thailand, sa Japan, sa Spain, kag sa Jordan. Action firing line. Kaya mo ni, ang tumatik nga mga bulos sa nagtaliwan nga si Queen Elizabeth II, amo si Prince Charles, kag ang tuwag sa yasubong ni si King Charles III. Una sa balita. Una sa aksyon. 8 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Jotela na nga pagpulubasiding naton sa sininggan ako nga balita international sa pagtiliwan sa isa ka bantog nga tinuga sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Sa iluwantay sigida ang balita pungsod non balita nasyonal. Oy, nakapyar ka mong Senado subong sako sa pag-imbestigar sa mga bagay nga para sa ila. Questionable kag dapat mabalaan ang kamaturan. No? Sa pagsugod sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, ang isa sa pinakadagdaba-daba ang maning investigasyon sa Sugar Order number 4. Di ba? Ti ang resulta, 3 ka mga hearings to, ang resulta baw, mayara gid sang pasakaan sang kaso. Action firing line. Pero subong ang 4 di ka mga anay opisyal ang amuning ginapunteriya sang kaso ni, todo longo nila todo panghiwala nila sa ginakusar sa ila. Ti ang duwa ni nga sanday anay DA Under Secretary Sebastian kag anay SRA Administrator si Rafika nagalungo ka nagapanindugan sila siling nilang duwa tinlo yang amon sa konsensya kag wala sila sang nakomiter nga sala. Action firing line. Duwagid man tuod sa nagaako nga nagakomiter siya sa sala no? Sa una bisan gani ultimo nga kawatan nadakpan na gid may ebidensya na hindi pa mag-ako mo. Action firing line. Firing line. Anong bot silingon siniman? Why biring ang resulta sa investigasyon sa Senado? Ano pagandang investigasyon, no? Nga ginaplano pa lang. Ti ang Sugar Order number 4, hulaton ta na lang kung saan formal nga mapasaka doon na mo nga kaso. Nga ginarekomendar sang Senate Blue Ribbon Committee, ipasaka sa 4 ka mga anay opisyal, ipasaka sa ombudsman, hulaton ta kung saan ogin nga adlaw, mapasaka ina. Ano pagandang investigasyon nga himuon subong sang Senado kag ginaplanuhan pa lang. Si Senador Mark Villar, ano gusto man nga imbestigahan sa Senado ang ginaaligar saka sa presyo kag kakulang sang supply sang manufactured products pareho sang canned goods o kon mga dilatas. Action firing line. Naging file na siya nga resolution number 193 kahapon Webes naging file para nga makahimo sila makapatigayon sila sa Senate inquiry. Daw balik-balik laman nga problema. Daw damo naman sa mga senador nga sang una amo man ang ginhimo nila di bla imbestigahan ang saka sa presyo kagakulang sa supply. Tinaway man tumatiya kadaway man tumayad nga resulta. Action firing line. Sa mga rin naman investigasyon naman daway man sa nakasuhan di nga tinuga kabati ka mo may nakasuhan daway no. Ti kung saka sa presyo lang ang hambalanta saka presyo balaklon diri sa Pilipinas daw naanad na balanggani ang dalunggan sa mga tao di ay iba nagasiling mo mana Japan pero te kabay pa nga ining bag-ong
pakagat papansin ang bag-o nga ginaplano nga investigasyon, no? Kabay pa may resulta nga mayo ha. Action firing line. Isa pagad ka ginaplano nga investigasyon sa Senado, no? Dito ka rin nakasentro na sa ibang nga lugar ho. Ang isa dire, Aryo, si number 1 Senador Ruben Padilla. Daw amo pa ya subong ang nangin mapisan sa Senado, no? Ang nagdaog balang ngati sang pag number 1 ya damo nag-react kay ang siling sang iban labi na sa mga way nagbuto kay Ruben Padilla bla. Siling nila ba si kon magpungko na si Senador Ruben way ba na sa sang obrahon sa Senado? Action firing line. Pero wari subong ho, siya pa ya ang nangin mapisan di. Oh, halin sa liwat nga pagbuhi sang istorya angot sa ganadoso nga tchatcha o kon pagamindar sang Constitution. Tob-tob sa iya ginadoso karon nga investigasyon man sa ginasiling wala mahatag o kon unclaimed nga 19 million nga pondo para sa mga aitas sa Clark Subzone sa may Central Luzon. Action firing line. Man si Padilla, chairman siya sang Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs. Tinaka-file naman siya gani sang Senate Resolution para nga patigayunon ang inquiry. Tiyang ibanda nga mga senador duway batiyaw. Una sa balita. Una sa aksyon. La 7:13 Action Radio Philippines Standard Time. Ano ang mga balita lokal naman nga ato sa nga pagatutukan. Mga manunudlo labi na sa mga pampubliko nga eskwelahan diri sa Pilipinas sa gihapon padayon nga nagasoprer sang kakulang. Kakulang sa sweldo, kakulang sang benepisyo. Way padalabot ang kakulang sa mga hulot-bulutuan kag kagamitan sa mga eskwelahan. Action firing line. Oktobre 5 sa mga tuig o kon Setyembre 5 nagligad lamang mga kaaksyon nga Lunes nag-umpisa ang aktibidad sa ginasaulog nga National Teachers Month diri sa Pilipinas. Ang DepEd nagligad nga Webes lang pagi sa kay spokesperson Atty. Michael Powa mayara sang paumpaw porsyon, no? Naging palayag ang siling sang departamento ang mga manunudlo no sa pampubliko nga balutuan makabaton sang 1,000 pesos, 1,000 pesos nga incentive kabahin sa selebrasyon sang National Teachers Month. Action firing line. Firing line. Yang hambal ni Powa, ibasi nila ini sa provision sang World Teachers Day Incentive Benefit para ma-qualify. Ini nga benepisyo sa mga public school teachers. Pero there is Bacolod. Subong nga adlaw maka-aksyon ang opisyal sa nga Bacolod City Public School Teachers Federation mayara sang panawagan, no? Liwat nga panawagan nila ni kay dugay na nga panawagan nila, no? Hindi lang incentive kundi ang dugay nga ginapanawagan ang saka sila sa nga sweldo. Action firing line. Plus ang pag-amindar sa ginatuwag nga Magna Carta, iban pagin sa nga mga issues kag concerns nga nag-apekto sa edukasyon. Tiyan yung panawagan ni ayhan pamatian sa gobyerno naton subong. Ano pagin balang iban nga panawagan nila sa sining grupo ni babalaan nato ni dugay-dugay kay makaistorya naton ang pamuno sa sining grupo nga si Dr. Richard M. Hilangre. Action firing line. 7:15 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagid sa lokal, ang presidente sang Senado nga si Juan Miguel Zubiri sa mga adlaw may anunsyo angot sa SK kag barangay election kadungan ni sa pagsaksi niya pagbisita niya kaaga kay nasang aga or udto na to, no? Sa groundbreaking seremonya sa tukuron nga ospital sang gobyerno sa Barangay Vista Alegre, Bacolod. Action firing line. Ang anunsyo, maayo ni pamatian para sa mga opisyal na nga daan subong sa barangay. Pero hindi naman ni Mayo, kag daw mapinot des nalunggan sa mga nagaplano magkandidato sa eleksyon. Kag hindi man ni Mayo nga balita para sa mga nagapanawagan kag nagasinggitan nga dapat ilisa na ang ila sa nga mga tamaran hambog tikalon kag kawatan nga opisyal sa barangay. Action firing line. Ang anunsyo ni Zubiri Hambalya
mayoriya sa mga senador. Ang percentage sa mention niya 80%. Ti 24 ang mga senador tara subong. Pag siling kita 80%, 20% lang ang hindi pabor. Action firing line. Si 80% sa mga senador, pabor nga ipaisol ang SK kaga barangay nga eleksyon. Imbes nga patagayon sa Disyembre sa mga tuig, ginadoso nga sa December, sunod nga tuig 2023. Action firing line. Yari si Senate President na ganyan naghambal ni. No? Ti sa mga nagaplano na magpapili sa barangay kag SK election, ibutang nyo lang nga pinsar nyo. Nugay na ka magkapalibog pa na. No? Kay pinal nga desisyon kag pinal nga anunsyo na lang ang ato sa nga hulaton di. Senate President na naghambal kay inaho nga 80%, ti kon balikan naton senaryo sa Kamara, sa lower house abe, no? Sa House of Representative, majority pag ito ya kadako-dako pag ito sang porsyento to, kag damo-damo pag sa ila to ya, ang pabor makoin mo ang House bills nga gin-file nila to 38 bilog ya, no? 38 ka mga House bill ang gin-file nila. Ti naghisugot na to sila kaya inugpasa na malang nila ganin sa upper chamber, inugpasa na nila sa Senado. Action firing line. Ti Senate President nagambal naging 80% sa mga senador pabor nga ipaisol ang barangay election. So butang nyo lang spensar nyo da nga postpone ang barangay SK election laton tadi kung sa December 2023 gid o kung sa Mayo 2023 kamay ara man iban nga senador nga pabor sila nga ipaisol, pero ang gusto nila ya, hindi nagpapalaboton Disyembre, kundi, kung mahimo pa lang, bulan sang Mayo 2023, dira ta na lang ibutang. Action firing line. Mag-amo ni maka-aksyon ang pila ka mga no? Mahilig mga uti, nga mga opisyal sa barangay, labi na ang kapitan. Palitson na kamo. Una sa balita. Una sa aksyon. Balikan ko na gadugay ining balita ni plastar ta kon ano ba lang ulihin nga gakatabo kon tikang nga nahimo kag himuon pa sa ato sa Kongreso halin sa Kamara pasaka sa bahin sang Senado. Action firing line. Firing line. Sino nga senador ang pabor nga ipaisol kag sino ang gusto nga nayunon sa mga tuig? Tingwaan taman nga makakuha kita sang reaksyon sa pila ka mga leader sang kapitan. Dari sa Negros Occidental o kon dari sa Bacolod. Action firing line. Samtang groundbreaking sa Bacolod City General Hospital, ginpatigawin na kaina sang udto. Nagsagsi sa aktibidad ang Senate President kasi Juan Miguel Zubiri sa propiedad sang pamilya Hinsuli sa Barangay Vista, Alegre. Action firing line. Aw kanami matiano, Senate President Juan Miguel Zubiri sa propiedad sa pamilya Hinsuli sa Barangay Vista, Alegre. Una sa balita. Una sa aksyon. Pinaka-kampiyon nga balita ang ginbilin ni Zubiri. Amo ning pag-anunsyo kay na mga kaakson nga dugangan yang pundo. Kundi una nga pundo ginpain 200 million pesos, 200 milyonas ka pesos. Pero kaina mga kaakson sa isa nga pamulumpulong, pinabangkot niya kay atumatukin ang presensya mo ni Department of Health ako na DOH Region 6 Director si Dr. Subaan. Pinabangkot niya kay Dr. Subaan sila nga Dok, pilagid ang kinahanglan kinahanglan tada gastuhon para matapos-tapos gilayon ang konstruksyon. Ti ang sabat ni Subaan sila nga mga 600 million ka pesos. Action firing line. Firing line. Why dadamo itsi hambal ni Zubiri, okay, approve. No? Why problema? Why na nagpatumpik-tumpik pa sa Zubiri? Ora mismo. Ginpromesan niya ang nga iya sa ringat tanatapan magadugang 400 million ka pesos. Action firing line. Kung sa Senado si Zubiri ang may dako nga papel kag kontribusyon no sa pagdayon tukod sa nga proyekto ni man dugay na ning ginasinggitan sa mga residente diri sa Bacolod mo nga ang question nila una nga
waay sang kaugalingon nga ospital ang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Anong putsulingon sang una to? Nagasalig lang sila sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Siguro nga majority nga mga pasyente nga ara sa mo naka-admit kag nagapa-check up ginadangat sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Bacolod nun. Action firing line. Hindi mo man pwedeng hindi na pagbatunon kay nga ina nga ospital ari na hamtang sa Bacolod. Action firing line. Te kadugay-dugay na mga kaaksyon pangkot sang majority nga Bacolod doon. Ang lokal nga gobyerno sa Bacolod yang way nila madumduman ini nga magpatukod sang kaugalingon nga ospital. Ti subong ho, no? Nga ginulat pa nila ng 2022 man antes ni patukuron man. Action firing line. Sige lang, maayo na lang isang saway na gid. Oh, pasalamat man ang tagdumalahan sang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Napaidalom na ya sa regional, no? Ang hospital nga Doña Corazon Locsin. Ti kon matigayon, ining Bacolod City General Hospital. Kita nga Bacolod doon, pwede na kita makapabugal kung magkanto kita sa iban nga syudad, sa iban nga probinsya, o kung sa iban nga nasyon, mangkoton ka mo sa mga tao to, may ara kaugalingon nga ospital, pwede ka mo makasabat diyon. Yes! Action firing line. 600 million pesos. Isa-isa ka highly urbanized city. Kung ako maglantaw doon, hindi pagid, hindi pagid hindi pagid ba siling malabot tagid ang ginahandom ta nga sahi sang ospital. Kay 600 million pesos, medyo gamay-gamay, no? Sa ulihi siguro madugangan man Kay kaina, akita taman to nga sos kalapad-lapad sang property. Action firing line. Ang gapalibot mga kaaksyon, tanom nga tubo, bot sa lingon kampo, ti kalapad sa mga bakanteng lote. Wag na problema kung pasangkaron ang hospital, ang building sa hospital. Action firing line. Kung magsangkad na, siyempre, makadugang ka man sa ginatuwag nga bed capacity. Kaya ang report ka na baton ta, mga 120 bed capacity. Ti medyo gamay-gamay pa na. Gamay-gamay para mga kaaksyon, 120. No? Why not gadugangan tabagid be another 120 o kung another 200 bed capacity kung di kampiyon? Action firing line. Di magluwas kay Zubere Makaksod nga may dako nga papel kag kontribusyon sa paggatukod sa nga proyekto ni. Sa bahay naman sang kabarat ni ara si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, amaning main authority sino pabing sa liganta naman. Siyempre ang kongresista tas Bacolod amon isang main author sang kasuguan nga amaning ginbasihan agud matukod ang among bululngan. Action firing line. So, ang matabo is duwa ka hugnat ang pag-construct sa ning proyekto ni. Ang tawag dire is two phases, no? Two phases. Ang una nga phase, main hospital, no? Nga patukoro na sa idalom sang supervision, ang mga supervisor na ya, ang Department of Health, o ko na DOH. Kag sa iban pagidara nga mga buildings nga nagapalibot sa hospital, nga mag-aasikaso sa mag-aksyon mo naman ang DPWH. Action firing line. Ang report nga sa bulan sa Oktubre, masugdan na ang konstruksyon sa hospital. Pero ining ginasiling nga pagsugod sa konstruksyon, nagadepende ini mag-aksyon kung kaisa sa weather block. Sa tiyempo, ti paano ka na maka-miskla sang simento, sang balas, bato, kung nagabuo ang ulan, mayo kung may atop na, bakantin ang lute ho. Action firing line. Ti, kaina siling sang DPWH kung mangin maayo lang ang tiyempo, posible. Nga sa bulan sa Hunyo 2023, mahuman na ang building kag makasugod na operar. Ining sahi sang hospital. Action firing line. Ti kabay pa, no? Kay sa mga proyekto sang gobyerno kaangay sa mga kaaksyon,
nga patukod buildings, patukod hospital, patukod istruktura, kung kisaga ni ginakuha na lang niya sang DPWH o kung waay na lang ginabutang sang DPWH ang ginatawag na nga date of completion. Nga aman ng kalabadan, nagalalapaw man sa date, way pa ba kumpleto? Action firing line. Di, no? Tida mo na sa nabalaan kung para sabi, date of completion nila, September 1. Ay, October 1 na, way pa ganit matunga mo. Action firing line. Tinga mo ng rason sa ibanda nga, hindi na lang pagbutangan date of completion kaya ang taong kisa, ginatandaan nila na. No? Kag kung maglapaw na gani, amo na pag-question naman sa mga tao. Action firing line. Nga aman, may rights kag ginabataro, mga tao mag-question na kaya ang kwartada, yan nakatawo. Action firing line. Ang ginagasto sa sina nga proyekto. Action firing line. 27 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon taman karon kung may tempo kita base kung mga available man ang communication sang hepe sang police station number 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla. Ibalaon ta kay kadamo sa nagahulat sang development sa ring balita bla nga pagkasapos adtong commercial sex worker daw ay pasang biyura sa investigation dihaw. Di na to ang bugaw. Kay ang bugaw to, nga nagpatigayon, gapati ang kapulisan, kagapati man ang pamilya sang biktima, nga may ara sang ihibalugid to. Kung sino to, ang nag-pick up sa babae. Action firing line. Once ka magbugaw ka, ikaw nagapagkita customer, ikaw nagapatigayon mo, na hindi na makitaan tong bugaw, haw? Action firing line. Firing line. Alas 7:28 sa Action Radio Philippine Standard Time sa mga late tuners nato sa mga bago lamang nakabukas ang ila sa radio kag naka-monitor na sa ato sa pagpangalagad. Welcome sa inyo sa palatuntunan. Action firing line. Dato sa pagpanubalik mga ka-aksyon, tuto kamo ka istoryahanta ang balita may angot sa edukasyon. Na tatingala kita nga karugay na din nga panawagan sa mga public school teachers bla. Nga sakaan sweldo nila, may mga problema pa mga ka-aksyon nga overwork sila. No, damo ang ginhatag nga obligasyon sa ila. Parang panawagan nila daw ay ginapamatian sa gobyerno ta. Action firing line. Isa na silintara, subong nagasaulog kita sa National Teachers Month. Ari pala kita sa kalimang adlaw planta kaya bati nag-umpisa ini nagliga nga Lunes akon pizza 5 sa bulan sang Setyembre. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa ato sa nga pagpanubalik sa ato sa nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, sa ato sa live stream, talis na nga monitor sa ato sa live stream. Okay. Sige. Sa live stream sa Facebook Live naton si Alarcon Mond, okay, Glinda G. Jackson, Basmeta Glinda G. Jackson, si Raul Cabalhin, taga Barangay Tangob, Monitor man. Okay. Vilma de la Viga. Napamati sa bong. Ana Sinoro, salamat gid. Okay, salamat raman si Ray Porter. Okay. Sige. Ato sa nga live stream. Acknowledge na Idris. Si Daisy Santuyo Lisao, good evening. Melvin Peñafiel, good evening. Salamat kid. Okay. Ana Sinoro, si Daisy Santuyo Lisao. Akso Marlon listening her sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City. Sitio Dulom gorong area ay. No? Kasi ba Sitio Dulom mo? Afia Kimariman. Okay, salamat. Lorna de Lehencia, Roland Suwangke. Rhea May Ladio, mayong gabi. Humalubida. Ana Sinoro, salamat. Action Marlon, kay ang ulan hindi gintudo, kay on and off man pangamoyo kita. Okay. Leia Yang Gariskevel, good evening, Monitor, Talisay City. Embong Dio Campo, sa may Maaw, Kabonitora. Ang kabuhi Action Marlon, kundiin ko tob kabuhi mo kag kamabuton sa Ginoo. Jovi Munares, Jocelyn, Marciano Bogaay, Action Marlon,
Liugta sa Saneco kalawig sa brownout sa Woodstock Subdivision Barangay Tangob. Uy. Sige. May landline sila ginahatag. Try nyo bitawag be. Ang brownout no, daw naginaman ikaw ang brownout. Sige. Christian Menyas Villalobos, Marciano Bugaay, ano tabo sa Saneco? Oh, sige. Nina Litoy, good evening, Axomar. God bless, stay safe. Vivian Isplagera, Valyespin, mayong gabi. Maritaron ako din sa barangay Kabindangan, si Palay City. Si Alexa Montesa Gaboritor, Salamat Kid. Okay. Jolo Aloro Esparagusa, mayong gabi lang, Sir Marlon. Okay. Mayong gabi lang ko no, sila ni Ma'am Lidaya Bagisi, Tokyo, Japan, kag MGS Candido Heldori. Mayong aga, Baldijenki Dialagdon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, and Doc Pat Mayo, Noel Amar, and all my family sa Barangay Pantalong DSP from Arizona, USA. Salamat. Sa Villa Caridad, Subdivision La Carlota, Sarag, Maris, Flor, Diday, Ching, Norfi, kag kay Annabel Gamonitor. Okay. Mas nami ko matagayon ang hospital sa Vista Alegre. Hindi Blazar Aman. Okay. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening. Action Mar, monitor lang, Porok Dulunan, Hacienda Guba, Central Mao. Salamat. Okay. Thank you. Sige. Erlinda Ordonez Planas, Washing Iloilo. Hambalya. Rochelle Fulgencio Susana, Aramang Gabonitor. Sige, balik tayo guys, standby. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka! Daog ka! Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radyo Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka. Ang pang-edukasyon nga mga isyo kag problema diri sa Pilipinas, mga ka-aksyon, dugay na ni. Nga ginamuno permi sang mga manunudlo, labi na sa mga public schools. Di sa mga bulan, ginasaulog ang 2022 National Teachers Month. Formal na nga nagsugod ang mga aktibidad niya. Nagligad lamang September 5. May tema, Gorong Pilipino Dangal ng Sambayanang Pilipino. Action Firing Line. Month-long celebration ni nga ang katuyuan siri among paghatag sang honor o kung ang pagdayaw sa mga contribution, dedication sa mga teachers sa pagbulig sa mga Filipino students nga malabot ang ila sa ring handom kag ti may maayong palaabuton hasta ni sa Oktubre 5 nga selebrasyon sakbulan ni sa amo man ni ang October 5 amo man ni siya ang National Teachers Day kag World Teachers Day celebration. Pero sa nagligad nga September 5 mga ka-aksyon, kita nyo man to, may ginatos ka mga public school teachers nagtipon na dito sa may House of Representatives para nga ilabi ang ginatawag nga salary upgrading ang pagpuno pa sa kaamantani sang ila sa nga sweldo. Ano pagid? Ang safe nga school opening. Kinangin safe gid man tong pagbukas ng klase. Ito sang na-record nga mga major incidents. Ang double sa education budget para sa tuwig 2023. Action Firing Line. Amo gid ning isa sang hindi ko baya maintindihan mo sa ato sa gobyerno o kung sa mga yara sa gobyerno naton subong da. Nga daw kabudlay gid daw. Daw kabudlay gid nga dugangan ang pundo sa edukasyon. Anong ila sa nga ginakahangawan di? Ina edukasyon na gina para na gina sa kayuhan sang aton sa nga mga pamatanon. Di blamay ginasiling kita nga ang kabataan amo ning pag-asa ng bayan. Ti karon kon kimi kag kon pinangnahot lang ang ginapain nga pundo sa edukasyon da. Paano mapaayo kung napasangkad ang mga programa man? Action Firing Line. Amo nang rason kun nga adamo gihapon sang mga manunudlo ang nagasinggitan sa ato sa gobyerno. Nga dapat tandon na ang ila sini nga panawagan o pila na ka mga presidente ang naisipan ta nga ang panawagan sa manunudlo mo ni isa no? Isa lang ni sa panawagan nila pagpasaka sa ila sini nga sweldo. Ang silinggani ni Alliance of Concerned Teachers o kon ACT Philippines chairperson nga si Vladimir Cuetua. Siling the state of education is best reflected
and the conditions of our teachers as they bear all the problems of the education system. Action firing line. Ang mga manunudlo nato na mo ni perme ang nagalukdo sa mga problema sa sistema sang edukasyon naton diri sa pungsod Pilipinas. Tiyang ara nagapungko ka opisyal sa gobyerno naton pagimal iman nila guro na nga ang ina sa opisyon na ti pa-aircon man lang. Oh, sa ila sa ring opisina, di man tanan ha. Pero may ara gid. Pero paano bala maka-recover ang edukasyon sa learning crisis mga maning plastada di man? No? Ang pagpabangon sa kondisyon sa mga manunudlo naton tuman niya importante ha? Nga abi dingutan tas budget. Action firing line. May mga ginapain gani nga budget ang gobyerno naton nga daw hindi man gani essential o kung hindi magani importante. Oh. Ang problema sa gamay nga sweldo o kon salaries mga ka-aksyon sa mga manunudlo ginasiling na subong nga long left behind by those of other professionals daw nabili na sabtaban ang mga public school teachers nato ni kumparar sa iban nga mga professionals nga makapila na ka beses nga ginsakaan ang ilang sa nga sweldo. Action firing line. Plus may ginatuwag pa nga workload, no? Getting heavier without additional compensation, no? Grabe nang ila sining dugang nga trabaho, gamay-gamay lang yapon ang suporta nga ginahatag sa gobyerno. Action firing line. Labi na sa ila sining mga teaching needs, no? Nagligad nga Webes kung maduluman nyo kahapon ang DepEd mga ka-aksyon pagi kay spokesperson Attorney Michael Powa. Nag-anunsyo ini siya, no? Nga ang mga manunudlo may batunon nga 1,000 peso sa kalibo nga incentive nga kabahin inikuno sa selebrasyon sa National Teachers Month. Now, diri naman sa Bacolod, subong nga adlaw, check ta kung subong nga nga adlaw, nagpatagayon sang pagpabutyag sa ila sa panawagan ang Bacolod City Public School Teachers Federation. Ang pinadala sa mga opisyal, no, sa pagpanguna ni Dr. Richard Hilangre. May ara sang liwat sila nga panawagan for salary increase nila nga mga teachers. Online sa firing line. Kapo naton mga ka-action live sa Action Firing Line, Mr. Richard Hilangre. Sir Richard, mayong gabi sa Action Marlon. Mayong gabi Action Marlon, pag patapulangati sa Action Radio, may gabi sa inyo. Thank you sa time gidatlag diri sa Action Radio Bacolod, sir. Subong nagasaulog kita National Teachers Month. No, nagliga din nga September 5 nagasugod ang pila sa mga aktibidad. May nagliga dumduman ko, sir, may ginatos ka mga public school teachers nagtipon to sa House of Representative para nga ilabi itong ila sinidugay na nga panawagan. Isa diri mo ning agpasaka man sa sweldo. Diri sa Bacolod ang inyong grupo, sir, may ara man kamong ginpanawagan liwat sa aton gobyerno. Isa diri ang pagpasaka sa sweldo, Sir Richard. So, amo na subong ang atong panawagan sa atong gobyerno, hindi lang salary increase, kundi nga salary upgrading gid Action Marlon. Which means nga ang teacher 1 lang kundi salary grade 11 siya. So, ginalabi naton nga maging salary grade 15 kay equivalent siya na more or less mga 35,000. Kaya sa subong ang teacher 1 ti mga gross sila 25,000. Kung wala, assuming wala siya loan ni Abit, mga 18 to 19,000 ang iyang take home pay. Pero in reality, 90% plus ang aton mga teachers, ang ilan ng take home pay, 5,000 na lang, kaya mo ng amount nga hindi naging mabuhinan. Pero most likely, katungod nga ang salary sa atong teachers is way below the poverty level. So, nag-resort ini sila sang pangutang bla, no? So, muna nga may joke kami gani nga ang aton mga teacher nagapalundon permi kay loan dito, loan doon, no? So, London. London.
Kaya 35,000 ang poverty threshold naton nga linya sa kapigaduhon bilang all over Philippines. So ang kulang 10,000 hindi ka 10,000 iti sobra mga 10,000 at ipangitao na sa atong teachers in the form of loans. So amo nga nag-aalabi kita nga ma-upgrade ang salary sa teachers nga instead nga ang teacher 1 abi nga pinakanubo ang level salary grade 11 himuon salary grade 15 para nga maging 35,000 at parman abi sa gin-increase ato ni President Tigong sa mga katapos ng military natong mga kapulisan kay ginpangakuan niya man sa ito nga i-label bla sa sweldo man sa aton mga military kag pulis pero natapos lang yung term wala ini matigayon. So ang yan natigayon guro ti mga sobra lang 4,000 to 5,000 ti kulang gid gyapon kag amo na nga nag-increase ang mga bilis ng mga balaklon. So ang aton mga teachers naga-demand man no na i-upgrade ang salaries para nga makauraliban para man sa pagpangabuhi sa aton mga teachers. Kaya ang aton mga teachers ako na napanilagan even single siya not less than 5 members of the family ang iyang ina-support. So aside sa 5 members of the family nga iyang ina-support sa classroom kung may magutman sa mga estudyante naga-contribute na siya. And then isa ka programa sang DepEd usually ang school-based wash in school bla no mga clean and green or whatever ang landscaping sina nagapakayo ko sa mga classrooms ang ato mga teachers they are spending their own money nga supposedly para ina sila panimalay pero kay tungod nga gina-evaluate sila so mapilitan sila magpang-loan spend sang ilang kwarta bisan indirectly way man na sila ginahambalan nga mag-spend pero way may mo kay ting saligan mo lang yung mga masulisit o ang stakeholders te ginadilian na masulisit sa mga ginikanan so ang aton mga teachers nagagasto giya sang kaugalingon nila nga kwarta action mardon so amo lang isa na natong panawagan sa Teachers Month nga i-upgrade yung salaries ng teachers kay sa panahon sa subong ang inflation rate naton nagataas nagasaka ang bilis ng tanan nga mga balaklon nagakadula ang kalamay ang halos tanan na nagamahal so ang salaries ng teachers as is so next year katapusan na lang ang salary increase mga 1,400 a month ngati most likely magakadto man lang sa taxes kag mga deduction sa GSIS kag pag-ibig so kagamay sa mabilin sa aton mga teachers nga kinahanglan nga i-upgrade ang salary sa aton mga teachers Action Marlon. But duduman mo sir anong katuig ban kung maduduman mo nga ang katapusan nga saka bisang inyo sa nga sweldo? So ang katapusan giya na tuig 2023 January amo nang last ikaapat ng hugna year sang papatuman ni President Tigong sa iya nga time. So matapos na wala na sang enabling law or executive order nga magapasaka sang sweldo. So meaning wala na sa ma-expect aton mga teachers and then ang lain pag kinabatian nila sa spokesperson Michael Pua nga wala sa may expect nga salary increase sa aton mga teachers kundi non-monetary benefits nga wala iyang ginhambal kung ano nga non-monetary kung non-monetary kung hindi mo na iya magasto kay non-monetary mo so ang maglakat yung aton mga teachers gagasto na siya so ang ihatag nila kuno non-monetary very unrealistic na siya and then so the teachers cannot imagine nga for another 6 years wala iya sa salary increase nga matabo and then many of our teachers voted for President Marcos kag Vice President Sara Duterte kay during election time nagpagwa man sila iya sa statement nga they were in support of the salaries of the teachers so right now nakibot yang ate kay spokesperson Michael Fuaya wala iya sang salary increase nga matabo so do feel betrayed lang aton mga teachers sa Action Marlon amo na nga nagakuha sila nagapaningwa sa subong nga mapaabot sa gobyerno nga hindi pwede nga wala sa salary increase kay ang pangabuhi sa atong teachers kag ang salaries nila
ara na sa below poverty level kay hindi man pwede nga daw ipasampukon kami sa private school teachers. Kay rason nila nga kung sakaan ang salary sang public school teachers ma-migrate kag mahalalin ang mga private school teachers sa sa public. So daw kalain man uroy kay kung buot amo na kani nga ginakampanya ginamon nga ang Magna Carta for private school teachers i-enact i-aprobahan para nga masuportaran man ang somehow ang salary sa aton mga teachers sa private schools nga kung hindi man makatupong at least makalagas man sila kag makapaminsan sila that they would stay in private schools kay we recognize the role that the private schools is playing in our educational system. We are now 30 million we have now 30 million students. So they cannot be accommodated all in our public schools. Kag ang private school among makabulig sini kag makasuportar kag quality ang ginatatigayon man nga edukasyon sa aton nga private schools. So we are for the enactment of Magna Carta of private schools nga makaalibantar man sa pangabuhi sa aton mga private school teachers kag hindi kami maluyag sa public schools nga daw iparason ang private schools so hindi magpasaka kay amo ni amo to ma-migrate. Kung gusto tayo hindi mag-migrate, we will support the private school teachers as well. So isa na kapanawagan namon sa Alliance of Concerned Teachers nga suportaron man ang plight sa aton mga private school teachers Action Marlon, no? Oo. Gani man amo ning dunduban ko ning buno nagligad ni DepEd spokesperson Michael Powa sir nga ang ihatag nila non-basic wage benefits pareho sang allowances instead of further increasing sang salaries kay ang rason nila is to avoid an exodus of educators from private schools. Ari sir, munohon ko bala nga ang DepEd kahapon lang ning statement man ni DepEd ni Powa man nagsiling nga ang mga teachers will receive 1,000 incentives bilang kabahin sa liberasyon sang National Teachers Month. Anong information nga gipalabot sa inyo sir man? Sino sano mabaton yun Okay, so we are grateful always whatever nga mahatag sang Department of Education, even 1,000 ina, ako ina nga bagay. So daw, if I'm not mistaken, daw 2018 ina siya kung 2019 nagsugod through the lobbying also of our teachers under the leadership of Alliance of Concerned Teachers. Nga sang naliga daw wala ni recognize ang World Teachers Day pero sang pagpanikasugid sang Alliance of Concerned Teachers. Nga ang World Teachers Day ginahiwat October 5 tina-recognize man sang DepEd kag ginapasalamatan ta ina nga ginatagaan kita 1,000 pero ting ginapangayo naton diri nga may impact pagiyabda sa pangabuhi sa aton mga teachers nga ting salary we cannot deny nga hindi lang nila tani pag-irason lang at if we will increase your salaries that will become inflationary magasaka malaklong kay damo supply sang kwarta why man sang kwan, why man sa salary increase substantial pero nag-increase mo ng bilis sa mga balaklon. And then this should not say nga ma-migrate ang private school teachers to public kaysa subong. In reality, most of our senior high school teachers are going out, no? Kaya ang offer right now sa North America, so tama agad ka enticing in the sense nga many Americans probably do not incline anymore to teach, no, in whatever reasons that they have. Most probably kay they have a hard time disciplining their own students, no, kasi Amerika pag ring to sulod way mga ni sa good morning pagtapos klase wala man goodbye. So piambot kon makahaw sila sinaya pero ang gina-entice nila sa subong those who really want to teach in America should go kay mga 3 to 5 years may mga position nga wala mapilinan mo. So ang Pinoy ginakagat niya sa mga teachers nga mga Pinoy nga trained by DepEd for minimum of 5 years and beyond. Mahalin lang diri kag magkadto dito kay I think sweldo dito yate not less than 200,000 a month tapos may hambal pa nga ang imo family madala pa dito libre ang puluyan. Alas 8:05 balikan ta si Dr. Richard Hilangre ti ang ila sining kinalauman de nga pamatian ang panibag-o nilang panuwagan bisan pa nga mayara sang statement naging pagwa ng ligad si spokesperson Michael
POA niyo, no? Sir Richard. Balikan ta si Mr. Richard ay Hilangre, angot na nagyapon sige na sa ulog tanong nga National Teachers Month. Sir Richard, until October 5 pa rin ang National Teachers Month. Doon ko maiban pa kamo sa nga mga aktibidad nga plano pati kayo nun para nga mapalapot nyo pagkalit sa gobyerno ang mga issues kag iba nyo mga concerns, sir? So, ang labing aton sa salary increase, party din na sa aton nga gina-campaign Action Marlon. Pag may ara kita nga daw Google Forms lang ginapapirmahan sa aton ng mga teachers upgrading of salary increase. So ginapangabay naton ng mga teachers naton nga signan nila ina kay ang economic managers ng gobyerno usually ginatanaw ya kung ano kadamo ang naga-petition o naga-lobby. Kung daw due time na natin daw hindi na sila makumpil mag salary increase pero kung damo so makita nila nga kuang guro ni ito ay talagang panahon na increasean. So we are encouraging our teachers nga signan nila ina. And then if they have the capacity nga mapag-print nila sang tarpaulin, may tarp hanging lang nga panawagan. We need really salary upgrading to ibutang nila ina sa gwa sa ilang mga schools. Taga mismo magpakudak sila kay post sa ilang timeline sa FB o kung any social media para makita nga very timely na gid nga i-increase ang salaries ng teachers kay ang ginpangako ni President Digong sa 2016 10,000 a month mo before the tomb of his mother nagibi siya na teacher man tong iyang mother tigaling natapos ng iyang term siya ulat-ulat lang pa increase ko na yung pulis ang army nagulat man ang teacher. Tapos naabtan ng COVID niya ulat anay kay nurse naman. Ang nurse ay maniya matapod tanan pa increase. So ang teacher nabilin sa limot. Yes, left behind. Left behind. Oh, correct. So, amo na nga subong ang atong teacher nga ate we are numbering right now more than 1 million probably kay naliga do 900,000 kita. So ginapanawagan nato ng salary upgrading kag hindi lang amo ang atong ginapanawagan Action Marlon nga kinahanglan mag-hire kita additional teachers. Kay this coming November nga mag full blown kita face to face. Yes. Tama kadako sang class size no kag ang aton mga teachers ma-overwork sila, ma-overstretch sila sa kadako sang loads nga yatag sa ila. So ang ilab lagi na tawag nga sanity or soundness of mind amo maapektuhan. So kung for example if you are a high school teacher, you are handling 6 subjects for example. Most likely sa high school mga 50 ng estudyante sa isa ka section mo. 50 times 6 kundi 300 ka estudyante. So 300 ka estudyante amo nang imong i-klasihan kada adlaw. Gahuran ka na sang kada klase tag 10 minutes. Ang akigan mo 5 minutos kay kung hindi ka makakikwiz hindi man maglipos. Bawo ti hasta mag-aapon. Latak lawas mo ti. Dali kas na gutomon. Dali ka gutomon and then pag alas 3 o alas 2 sa hapon napinsaran mo boss do way na kuklite ka way na kusang katiligangon or whatever kay ang akon nga TM way masakon kundi dako na nga iardol sa aton mga teachers Action Marlon. So para nga maging maayo man ang performance pag sa aton mga teachers, so we should recognize that they are also economic beings nga may mga family sila na support kag they are producing the human resources of the country. So hindi kita tanim anugon in the part of the government nga magasto kay kung hindi mo pagtipiran ang education, dako gid ang bagay nga ma-produce nila kag mag-aalam ang aton nga mga graduates kag makabulig sa aton National Development Action Marlon. Gani man. Sige la uman tani sir, kabayon ta nga makalabot niliwat sa ato sa gobyerno kag basi para mag-alignment pinisar nila kag pamatian nililuwat na panawagan ninyo nga salary increase kag salary pag-upgrade sa salary Sir Hilangre. Sir, salamat gid sir sa time kag information. Thank you very much Action Marlon kag sa tapalamati sa Action Radio. Thank you very much kag mayong gabi sa inyo tanan. Action Firing Line. Ang pamuno sa Bacolod City Public Teachers Federation. Tigalaom gapon sila no kay korektong ginmention ni Sir Hilangre.
to nabilin la sabtaban ang mga manunudlo. Una pa yung iban, dugay-dugay na nga panawagan nila ni. Ang rason mga kaakson sa nga DepEd, kung nga ang daw alang-alang pasakaan nila ang salaries sa mga public school teachers, base kuno ang mga manunudlo sa private, silos public. Action firing line. Hindi mangguro no? Amo ning ginmuno ni Puwa nagligad nga para nga malikawan ang ginatawag nga exodus of educators from private schools. Imbis nga pasakaan ang ilan sa nga sweldo, gusto ya sang DepEd ihatag ang non-basic wage benefits. Isa na di ang allowances. Lain niya ang saka sa sweldo, lain man ko tani ang mga allowances ginatag na. Action firing line. May pigay ko tani kung may allowances na, may saka pa sa sweldo. Action firing line. Firing line. Kaya nagasaka man niya kada, halos kada tuig, nagasaka yung mga nagapanguna nga balaklunti. Pariho man naton sila, ang mga public school teachers. Nagapangabuhi ini, may mga pamilya ini, kagagasto ini adlaw-adlaw. Action firing line. Alas 8 sa Action Radio Philippines Standard Time ang bahin. Dala sa aton sa kauluan sang bloater na plus capsule. All the good health combined in one. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance. Live stream. Okay, nagpadala dugang sa nga mensahe. Okay. Let's pabawa. Erlinda Ordonez Planas, okay, watching from Iloilo ko na. Okay. Milail Uligo, bayong gabi. Tamiyaw Vanessa Stardock Batbayad, sing kinialag doon, wala mga Alex Montes. Lolo Toto Balulot, good evening. Market Drive, Virgie Olpinda. Monitor from Celine Homes, more power, salamat kid. Rama si Merle Gonzaga, si Elvira Gelogo. Okay, babalik tayo dugaya, standby. And the winner for digital... Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amalasing ko po buot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Wilma.
Picture na tayo! Picture! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto.
naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, this is... Sa siring abahin ni Balaunta sa Bacolod City Hall, kaina may ara sang anunsyo si Senate President Juan Miguel Zubiri angot sa mangin palabuton siring SK kag barangay eleksyon kag ang pagsaksi niya sa groundbreaking sang Bacolod City General Hospital kaina no sa atuman kalapad nga property kag hawan matawhay nga propiedad ginapanagiyahan sang pamilya Hinsole sa area sang barangay Vista Alegre no barangay Vista Alegre sa unhan aran na ang ginatawag nga Kapisan Village mayaraman Tumpok Vista Alegre no kag kon matukod na ring ospital ni sigurado nga masunod-sunod na ang mga structures kay patukod man sa sarang area. Action firing line. Now, kabahin na rin sa BCGC law. No? May kasuguan nga ginbasihan sang June 2021 nga pagkatapos nga nahimo ini kasuguan si Zubiri nagduso nga nagduso sang pagpain sang mga 200 million pesos sa National Expenditure Program para sa siring nga bululngan. Action firing line. May good news to kay na si Zubiri nga anunsyo mag-aksyon dugangan ining 200 million pesos. Action Radio City Hall report. Ang detalis sa nga balita sa report ni Action Art tayo pa Action Art mayong gabi please kamin. May good news ini para sa mga Bacolodnon right after nga may ara no sang panibag-ong announcement kagin himo si Senate President Juan Miguel Migs Zubiri angot iya sa proyekto diri sa Bacolod umpisa na ang pagpapukod right after nga ginapatigayon ang groundbreaking ceremony sining agad dira sa bahin sang barangay Vista Alegre syudad sang Bacolod. Now madumduman nga ti sa unang appropriation ang budget allocation nga ginhatag ni Senate President Zubiri ang 200 million pesos action bar no pero ang kaina sa yes announcement actually sa primero gipamangkot si Dr. o Director Sumaan sa Department of Health kurang 200 is enough para sa Bacolod pero tinabal ni Dr. O Director Sumaan sa DOH basi kulangon kaya mo to sila nga timon tanan na 400 kay parang ang Iloilo makayo man to kuno hospital mo kaya sila nga ihatag naman sa ilang iban. Now bangod sila nga development isa diri nga ginambal gid ni Senator Mig Zubiri kay sila nga during the pandemic tiportik damo nagadaan sang mga kuan mo mga pumuluyo diri iya sa dakpan sang Bacolod kag during the pandemic dito na experience ang kakulang gid sang health services nga gina-expectar sang tawo in which kung nagtawon ti may kabudlayan gidi bisan pa ganing way pandemic kung di kaya kasarang kag makasangkol sa balayran sa mga pribado nga hospital
ang guwa mo action bar dito ka sa Provincial Hospital sa Silay or diri sa Regional Hospital sa bahin sa Corazon Locsin Montalbano action bar. Kaya ang problema silang yati kung kaisa gutok man dira hindi na makomodar amo na mga kabudlayan nga ginalantaw subong sang senador man nga silang yati kinanglanon gini ang gindam golang sadto actually conforme sa example ni Congressman Greg siling nga may nagambal pa hindi ati basi sugilano na istorya lang na basi hindi pa na matigayon amo na galing nga nag-decide man siya sige dayon tay na kay bilang isa ka gina-considering nga kaugalingon bilang tumandok sa Bacolod kay ginikanan niya ang may in particular ang dirigid no tumandok sa Negros kag Bacolod nga siya gani mismo siyang gamay sila niya naka-tinerman padri no bisan sa Kapitulagon kag sa plaza kalagaw-lagaw da siya gali siyang gamay pa siya. Now ti para iya sa kay Senador Sobiri ining health service ang makabuligid para iya sa mga Bacolod non. Yari ang kamahin sa nga palayag kaina ni Senate President Sobiri. During the time of the pandemic, isa lang ang atong hospital na ginakatuan sa aton mga utod na pobre na why di kaya pambayad sa private hospital, and that was only the Corazon Locsin Montalbano Regional Hospital. 400 bed capacity. Ka-jutay sang available bed space nito, especially during the time of the pandemic. And with over half a million people from Bacolod City alone, it is high time na mabutan dito yan aton in own hospital, very own hospital, to cater to the people of Bacolod City. The establishment of the Bacolod City General Hospital will accomplish two things. One, it will decongest the existing hospitals in the city and our regional hospital. Two, it will give our constituents quality health care that is more affordable than our private hospitals. Ang una ang gusto sa ating mga kapumuluyo din sa Bacolod. And to top that, establishing the Bacolod City General Hospital, we are giving our people a better chance of availing of public health services. Kabahin lang sa palayag ni Senate President Mig Sobiri. Ara sa later part lang niya sa nga commitment na luyag niya nga hindi lang sa actually sa groundbreaking ceremony ang mas prepare niya kung may ara na sa uli isang actual na gin nga ribbon cutting kung mag-operate na ang hospital. Now, since ginsugdan na ang magasugod na, ang pag-construct sa sining hospital, ang problema naman ang next to follow is on how to operate the hospital. No, kaya di kabalo kitang ang hospital nga katulad sining isang gobyerno ginapatalagan, ang magahuyat sina is the local official mo, ang local government unit nga natungdan nga naging beneficiary sa project. Para diri kay Mayor Albi Benitez, siling niya ako kilala gid siya importante nga nagapatis kay importante sining niya health services program nga pwede matag sa Bacolod nun pero siling niya gitun-an tagid mayo ni kung anong himuon ta especially kung na parte sa operation na kay nagakinahanglan kita personnel ang staffing dira amo nagaton sugilanunan kada pagatunan sa iya talatapan sa palabuton. Although nga medyo malawig-lawig pang construction, kaya base by year 2024 pa, most likely gid maka-kick off ang operation, pero depende na sa dalagan sa trabaho sa construction. Now, sunod rin sa kay Mayor Albi Benitez, isa pa gid na concern kay kabalo kati ato ka man dito kay ina medyo kuan na tumuwayang ato nga lugar ara sa tunga sang kagampuan sa isa ka asyenda kag sa luting nga panagihan sa pamilya Hinsuli sila nga ang isa diri ang road network gid ang amon man nga ginalantaw kung paano mabutangan sang access road padulong dira kay sila nga okay man nga mag-request kita limbawa o kung bayara abi pasar ang syudad nagasuguan nga magpamtang o mag-request ang panibag-o nga ruta sang jeep dira. Pero ang question sila nga, may lang kung may mag-apply na kay, siyempre kung magkanto sa hospital, pilang nahot malang ni Erson for a start ang mangin pasayro mo. Pero sila nga, tingwaan tala, kung in kaso gin mag-operate sa ulihi,
yung city mapalibog naman na yan kung paano buligan nga at least makater kung may aragid man nga halin dito sa ruta, limbawa man silingan ko dito magsakay, silingan tila dawang tala no kung lalo ang mabulig sa city kung mag-operate gin man nga wala pa sang road network nga maplastar dira. On the other hand, silingyati ang ginakonsider naman gani nga most likely basi may ma-developan nga dalan lapos dito sa may purok araw bala no nga nasakupan man sa Vista Alegre nga pwede man mangin access road kapin pa kulalin ka sa east side or Granada Alangilan area nga pwede malabayan sang salakyan. Yari ang palayag reaction ni Mayor Albi Benitez. Much needed facilities ang Bacolod. Nakita ata naman nga isa sa pinakadako nga problema naton ang mga health services naton. So this will surely benefit ang people from Bacolod. Kay hindi na sila ginutok sa regional hospital kundi kadto pa sila sa provincial hospital sa Silay, which is quite a far distance. So this is a very welcome support coming from the national government. As of now, the city will be running the hospital. Ang ma-assign sa mga doctors and other medical staff? Wala pa, no? So, storyanta lang na. This will take easily mga a year or more, no, to get this operational. So, at this point, kinastoryanta pa lang ang atong staffing requirement for this. Tunaan tamayo kung ano gid ang best way for us to manage this hospital. Miski ma-request kita, but hindi viable sa mga public utilities basi wala man ma-apply sang ruta nga ni. So, we might have to augment anay ang transportation services halin diri makadto sa nearest point of where there are mga public utilities na, public vehicles. May plano nga himuan sa mga road networks di para maging accessible. So isa sa aton nga ginapangitaan is how ang neighboring community maka-access sa aton nga hospital. Abalagson man no ang palayag kag in response man sa sining bayan nga development kag pag-umpisa na sa construction sang hospital. No, may araman kita nakuha kay nag-reaction coming from no less than the barangay captain or punong barangay sa Vista Alegre. Kay siling niya, abinyo mo, dako gini mabulig mo, hindi lang sa aspeto sa ekonomiya sa barangay. Kay kung nagdawol ta daw, makabig ang Vista Alegre nga rural barangay sa Bacolod, since kakalabanan sa land area nga nasakupan niya mga hasyenda, action mal. Siling niya, sa dosang una, nagkalipay na kami, kiti kuntani ang Bacolod Government Center na nadaipamtang sa una kay gina-offer mo nga lote, mong galing kay Y Madayon, pero on the next project ining hospital, siling at least na materialize, kag amo na ni ang nangin result. Siling din ni Kapitan Lindy De Leon, siling niya sa ulihi, kung may hospital na dire, possibly may matubo-tubo naman na kag ang mga area malapit na mabuhi naman, no? Hindi lang negosyo, kundi makapayo gini sa development na dila sa ila countryside o dila sa ila barangay sa pala ang reaction kag response sang kapitan sang Vista Alegre. The benefit of the hospital here will be the real true initial growth of Vista Alegre. Ining pagbutang di sa hospital all around the maka-benefit sa barangay. If you look at the barangay before the hospital is put up here, itsura yan naman do rural barangay, pasinda laban. So once the hospital will be here already, amat-amat matiyog na siya around it, ma-different ng iya situation. This will be one of the true na ginahambal mo na gin-spin off ang township sa Bacolod. Amo na isa. This will be the style. This is also near the place, tani, kundi ng NGC before tani. Dito tani. Galing na cancel to whatever to ang kwan, why na dayon? So ginbawi ang donation of the same family nagdonar sini. The same na family nagdonar. So ini kwan niya, I would like to thank na una na daan the Hinsoli family sa pagdonar ni sa LGU for the use of the hospital, sa kay Senator Subiri for the full support para sa budget. Likewise man sa kay Congreg nagin kanya man gin sa lower house gin
process siya para madayon yung project nila sa atin. Economically speaking, dako Dako gina-impact. Not only in Vistal. Abo lang son nga kabahin sa parayag ni Kapitan Lindy De Leon sa Barangay Vista Alegre. So kudos kay ining program, ining project nga gin-initiate kitiguan gid ni Congressman Greg Casataya sa bulig man ni Senate President Mig Zubiri kag iban pagid no nga mga nagbulig no sa House of Representatives sa Senate nga matigayon malukahan sa pundo kag subong ti mag-umpisa na ang ining proyekto. Hopefully sa set iya sang DOH kag DPWH nga timetable makumpleto gaway sa samblag sa construction para at least comes 2024 mangin operational na ang Bacolod General Hospital. Para sa Action Firing Line, Action Nagtayhupon una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang iningabahin dulong sa aton sa kaluwan sang Panyawan, herbal capsule with mangosteen sa mga high blood sa mga diabetic. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod,
Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Tutok lang kamo buwas sa aga no sa action hotline kag buwas man nga papangalaga daton sa action firing line Saturday nga edisyon kay may ginaluto kita nga balita subong kadumdum kamo nagligad nga mayara sang taxi driver kagin reklamo sang pasahero niya nga nagpang hurikap to sang paas ang nagashort nga pasahero niya tingin pa blatter tong taxi driver nakilala proted na wagid to siya madakpan tub-tub karon. Action firing line. Nagligad dira sa area sang dinto, diri sa may magsaysay o kon sa may dalan circumferential. May pasahero man sang tricycle ang reklamo sang babayeng may tricycle driver ang reklamo sa babayeng pasahero nga naglain ang direksyon no natingala ang pasahero nga babaye nagalumpat kag napilasan ginreklamo mo tos pulis. Action firing line. May panabag-o naman nga reklamo ho. Babaye nga nagalakat sa dalan paipingan sang auto nga pribado. Abrihan sang driver ang portahan. Sitsitan ang babaye nga galakas dalan. Kagin ginhambalan nga sakay ka de, maapod ka sakon. Nag-u-turn pa ang ining salakyan de, kag liwat kagin dulugan ang babaye, tinakabatsyag sang kakulba ang babaye. Nagpa-record man sa pulis. Action firing line. Pabosan tari kay ining tagareklamo mga ka-action, medyo depressed pa siya. Medyo
nagapahuway pa sa sampinsar niya. Pero, boss, willing siya nga magpa-interview dari sa ato na. Action firing line. Sige, nano ining kakatabo man, damo sa mga daw hindi na maintindihan nga pinsar sa mga tao, haw. No? Ti dapat kung ginareklamo ni sila sa pulis, dapat pasakaan gini sila sang kaso para magkaladudla ni. Basi nagtriliko na ning pinsar nila kag basi us-us na balang utok nila, haw. Action firing line. Firing line. Amo-amo lang niya kaso pero tinagatuga ini sa kakulba kugmat mo, no? Sang mga biktima. Sige, bosan tani standby ka mo, ha? Naukay na sang aga mga kaaksyon ang Negros Occidental nagsaulog sa ika-77 nga Negros Island Victory Day. Si Governor Bong Lacson kag pila sa mga provincial officials amo nagpanguna sa saring celebration ginimpatigayon kay ida sang aga sa may Provincial Capital Park and Lagoon sa Bacolod City. Tuigan nga aktibidad ini nga ginatambungan sa mga miyembro sang Veterans Federation of the Philippines Negros Occidental Chapter, ang Philippine Veterans Affairs Office, mga NGO, government agencies, mga empleyado sang Kapitolyo araman kaina. May mensahe si Governor Bong Lacson nga ginpalayag angot sa mga World War II veterans, no? Kag mga retired nga miyembro sang Armed Forces, kag mga ginatawag nga post-war veterans. Aber pamatian ta ang mensahe ni Governor Bong Lacson kaina. I will just address all of you as my fellow Negrenses. Mayong aga sa inyo tanan. Today, we are gathered once again to commemorate our liberation from the Japanese forces during the Second World War. And as we mark the 77th Negros Island Victory Day, we again honor those who rendered our country and province the highest form of service. To our World War II veterans and retired members of the armed forces, our post-war veterans who also risked their lives to promote peace and security in our communities, more than expressing our profound gratitude for the contributions and sacrifices you made. Action firing line. Amo to mensahe ni Governor Bong Lacson. Una sa balita. Una sa aksyon. Action firing line Friday kon Biyernes nga pagpangalagad. Yari kita sa Septyembre 9 tuig 2022. Magatakop naman temporaryo. Magabalik ini buwas nga adlaw. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod, Action Radio.